Mayong adlaw sa inyong tanan. Ako si Board. Ngari diri sa studio ni Alex Migunamon. Oo, si Board kag si B-boy. mga Ilonggo boys Kag subong may importante gid kaming istoryohon, no? About ini sa pagkaon, no? Kay syempre ang pagkaon na na ang pinaka-importanteng parte sa ngaton kabuhi, no? Maliban, boy, sa espiritual. Kaya di ba, humble sang Ginoo nga hindi ka lang mabuhi sa pagkaon lang kundi sa espirituhanon nga mga butang. Ang tao hindi mabuhi sa tinapay lang, kundi mabuhi sa pulong sang Ginoo. Amo ina, yaran sa Biblia, lantawan ninyo. sige. Pero hindi ina ang amon istoryon sa bong, no? Kundi ang aton nga istoryon about sa pagkaon. Sa mga temporal, Sa mga temporal, mga physical pagkaon. Mamangkot ko anay kay B-boy, ano ang pinaka-weird nga na tilawan mo sa Pilipinas? Ang pinaka-weird nga pagkaon nga ako natilawan. Para sa ako niya dinuguan, hindi ko yun. Ay, doon ha? Kay abi ko gani sa una ang dinuguan. Abi ko gani nga tsokolate na yan. daw chocolate meat hambal ko. Do parehas ang itsura, no? Sang dinuguan kagang chocolate, no? Dinuguan niya may mga tinae. Sa chocolate ya wala tinae. Sang ginsaboran ko. Kalas ay Ay, tol, hindi ka nanamian? Hindi ko yun sang dinuguan niya. Ako yan, nanamian ko sa dinuguan niya. Abi ko daw, karne lang nga, dunot. Namit na haw, karne nga dunot. Karne nga, balaw nga. Huwag naman daw, medyo dugay, balaw nga daw. Aged, kung sa English. Aged. Ay, nako. Pero nakatilaw ko sang paka. Pero namit ang paka. Para sa akon, amoy na ang pinaka-weird nga natilawan ko sa Hindi Pilipinas. ka sa paka, haw. Hindi, nanamian ako sa paka. Pero syempre, ito, weird man, maminsar ka man nga, pagkakalik ginagaon ko, do hindi dapat ko yun. ang sabor, kay daw may hilo. May lason, kalaban, ang mga delikado magkaon sang paka. Sang paka, dapat mahalong kagid. Sa Tobo, nangita kami paka sa Nagdakop ka mo sang paka. Nadakop kami sang paka, tapos ginpanitan man namon. Daw binuang duwa ka kano nga nagapanit sang paka. Pero wala man ka mo nagsakit. Wala, kay balaan mo may mga Pinoy nga naggiya sa amon para hindi kami masakit. Kintudloan nila kami kung ano ang paka nga nami, kag mga paka nga hindi pwede ka uyon. Na mahilo. Sadya man to, no? Ang paka, balaan mo, ang sabor daw parehas na siya sa manok. Parehas lang git. Basta prito, parehas lang. Galing tayo kajutay sang unod. Pero tulan, hindi mo ginakaon. Tapos, ano pa gid? Idaw, natilawan mo? Wala ko katilaw sang hido. Waay man ko. May naghagad sa akon nga magkaon ido, pero hindi ko kay naluoy. Naluoy ka sa ido. Kay balaan mo nga ido, mga pets nga ginatawag, no? Oo, daw partman sila sa pamilya. Namon. Daw hindi pwede ka uyon. Hindi pwede ka unon, no? Okay. Bagis. Ano pa man? Ulo sang manok. Ulo sang manok. Daw hindi ko, sa primero, hindi ko magkaon sang ulo sang manok. Katigas sang ilang. Tapos, hindi buko kang tawag, no? Ang buko. Ay, buko daw, sa isda na yung buko. Tulunan, no? Tulan kali. Sorry lang, kano ko bi. Daw puro tulan sa ulo sang manok mo. Buday ko yun. Puro tulan. Ang utok, manamit. Namit, kid. Kag ang alam sang manok, magdugang sa imo kung kaunon mo ang utok. Biski ano kaalam ang manok na ina, hindi ina siya bulik sa imo, boy. Tapos, hindi man, para sa akon, hindi man weird ni, para sa akon. Tong isaw bala. Ano ganyan ang isaw man? Tinaes ang manok. Ay, namit. Namit, tong isaw, Namit. Paborito ko, Ginbaklon ko, mga 4 kabilog. Basta haplasan mo sang barbecue sauce. Mga mantika. Ano sa imo? Kahang o kun tamis? Kahang gid.
kahang sa akon. Ako ya kahang gid siya. Daw makadugang gid sa imo gana kung nagakaon ka kahang. Balut, nakatilaw ka sang balut. Wala. Hindi ka tunay nga Pinoy ya. Dapat kung Pinoy ka, makakaon ka sang balut, no? Ako, first time nakatilaw ko sang balut, though 0 out of 10. hindi, kung sa ako na namin gid ko sa balut na mga 8 or 9 times ako nakakaon sang balut mo. Nami. Ang problema lang daw medyo gastos ang balut kaysa sa isaw. Mas barato ang isaw tapos mas nanamian ko sa isaw kaysa sa balut. Kagamoy na Kagamoy na ang mga pagkaon nga namit sa Pinas. No?